Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa 8 na bulan sang Setyembre tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga atong talakayon para karon nga adlaw. Tikang sa panahon bagyong si Julina halungan. Ang Philippine Chamber of Commerce and Industry nagaduso lubos ka pagbukas sang ekonomiya. Mga balita politikaw, mga barangay kapitan nag-apila kay Congressman Greg Sataya magpabilin sa Grupo Progreso. Subong man ang pagpa-audit sa Philippine Red Cross karon ginadibatian. Pila ina sa aton talakayon karon nga adlaw. Ini mga balita kag isyu idulong sa aton sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Ginapaandaman talang ang aton mga kauturan tuod nga wala sang gibatak ka signal dire sa probinsya sa Negros Bacolod pero halalungan ang padayon nga pagtupa sang ulan. Kagabi sa action firing line sa pagpalayag sang weather reporter nga si Gani Republika, mga 318 ka individual gikan sa 12 ka barangay sa Negros Occidental ang naghalalina sa ilapuloy-an bangod sa pagbaha dala sang bagyong si Julina. Ina wala pa ta signal ang pipila ka mga lugar nga ginarangkada sang mabaskog nga ulan amo ang mga lugar sa SOR. Sa norte gani wala pa gid tanto. Pero ang sa Soria, madamo na sang pila ka mga lugar ang ginpanghalin ang ila mga pumuluyo sa La Castillana, sa Banwa sang Pontevedra, sa Banwa sang Isabela, dira sa Barangay Tinungan, subong man sa Barangay Don Salvador Benedicto, sa Banwa sang Don Salvador Benedicto, naapektuhan man sa padayon nga pagbubo sang ulan, pati Puerto sa siyudad sang Sagay kag Danau Port sa siyudad sang Escalante apektado man, stranded man
ang pila ka mga pasahero kag subong man mga ila sini kargo kag pila ka mga balay ang naguba. Subo sa report ni Gani Republika sa Banwa sa Castellana, may 2 ka balay nga naguba, 14 ang partially damaged, kag ang Banwa sa Nigaran, may 1 ka balay nga partially damaged man. 2 ka naratri ang natumba sa Banwa sa Nigaran, kag apektado naman ang river wall sa isa kasuba sa Banwa sang La Castellana. Pila ini sang nahalitan sa wala untat nga pagtupa sa ulan. Ina sa sur nga bahin, wala pa nag-report ang sa norte nga bahin. Kung magpadayon na pagulan, kalabanan sa norte, ginabahaman. Halin sa Talisay, Silay, Victorias, Ibi, Magaluna. Kabay pa nga hindi lang magpadayon ang pagbubo sa mabuno ka ulan. Pasalamatan tabisan paano nga wala kita sa gidbata ka signal, pero sa gihapon preparar lang kay wala untat ang pagtupa sang madamol nga ulan. Kag ang sige-sige nga pag-ulan, amo ini siyang ginalinan sang baha kag sumuman landslide. Kag pagkalatumbas ang kahoy kamay kung sige tupa sa ulan, gahumok ang duta, gaka tumbalay ang mga kahoy. Delikado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. 50 na ang masunod nga isyu idulong sa aton sang Action Radio Philippine Standard Time Lasay 51 na politika puwerte. Ari, ang mga barangay kapitan suno sa report 54 ka mga barangay kapitan nga nagasuporta sa Grupo Progreso suno sa report nagaayo gid kay Congressman Greg Gasataya nga magpabilin sa partido. Kay ti nagaguluwa sa mga social media mga aligasyon nga si Congressman Greg Gasataya mahalin sa Grupo Progreso. Pero suno sining pila ka mga barangay kapitan, sila niya maayo mo ang Bacolod, maayo ang dalagan, ekonomiya, pagtindog sa dalagko nga mga kompanya, ginalagas ini sa mga negosyante, maayo ang aton dire pag sinalayo sa Bacolod, bangod man sang pagtinguha sang aton mga opisyal halin sa nasyonal kag lokal. Suluyag nila nga si Congressman Greg Gasataya, si Mayor Bing Leonardia, kag si Vice Mayor Elcid Pamilyaran magapabilin intact ang ila grupo sa Grupo Progreso. Amo ini ang ginaduso sang mga barangay kapitan. Hindi nila masarangan daw, hindi sila luyagid
nga madulaan sang leader pareho kay Congressman Greg Gasataya. Kag daw hindi man nila mabaton nga magsaylo ini pananglitan sa piyak nga partido. Wala pa gimagana statement si Congressman Greg Gasataya. Nagayo lang ang mga barangay kapitan nga kung mahimo intact gyapon ang grupo sang Grupo Progreso. Panilagan ta ini sa pag-abot sang filing sang Certificate of Candidacy. Amo niyang politika mo, hindi niya mga bulubalita nga nagsaylo mo ni si Espino, naglumpat sa piyaka partido pananglitan, hindi man niya balita. Dugay na ni nagakatabo, tagsa kamay mga eleksyon nga pala abuton. Sa nasyonal, kadamo niya. Kadamo sa mga lokal gani. Ang pagsaylo, ilan na iya nga kinamatarong. Sa isa ka demokrasya nga pungsod, wala man niya ginadilian nga kung ara ka sa isa ka partido liberal, ehemplo, saylo ka sa nasyonalista. Ti damo man, nasyonalista, saylo man sa liberal party kag iban pa nga mga partido politikal. Natural lang iniya. Kung sa bagay, ini nga isyo, kadugay-dugay nas ni, tigaling hindi man mo mapungga na iya. Ila na iya kinamatarong. Ang tagsa katao may kinamatarong sa isa ka pungsod nga demokrasya. Kung diin gusto iya nga partido, iya na iya. Wala man sa makapugong sa iya, kaya may kaugalingon na sa iya, nga tinindugan. So, wala tonta, kung ano ang tindog ni Congressman Greg Gasataya. Damo gani ang nag-suwestyon niya kung mag-independyente si Congressman Greg Gasataya, kag hindi siya pagpakontrahan si Mayor Bing Lunardia, kag pananglitan, hindi mo siya pagpakontrahan ni Congressman Albi Benitez, niya daw kadibuinas man, no? Kamak mo nga, wala kay mo kontraya, ang buot silingon niya, bisan butuhon mo lang kaugaligon mo isa, daog ka na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 55. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon
Padayon Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sinsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagaya na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ang iban nga isyo kay sumulod ang bag-o nga update sang tikang sang panahon kundi si Bagyong Julina subong maga-landfall sa liwat sa Quezon kag Batangas area. Pipila na ka-landfall ang ginimo niya. Ariho, isa pa ka bagyo ining Typhoon Kiko ang nakitan sa Pag-asa 1,770 kilometros na sidlangan sang Sentral Luzon nga agintandog tayo ni. Bangod, nagbaskog pa kagyara sa Category 4 typhoon ang Bagyong Kiko samtang padayon ginausoy ang Philippine Sea. Dala sini ang kabaskugon sa hangin 230 km per ora kag may pagmadlos 280 km per ora base niya sa datos sang Joint Typhoon Warning Signal sang Amerika. Hindi lawg-lawg ini. Ginapaabot nga bagabaskog pa ang Bagyong Kiko bilang super typhoon kag baga pabilin ini siya nga seryoso sa paandam sa aton pungsod. Importante ini kay kun magsubra na 220 ang kabaskugon sa bagyo, super typhoon na ina siya kag delikado na ina kayo. Tiyari siya 230 mo ang inapananaw ang kabaskugon kag ang malain kay kung magmadlo siya 180 kilometro. Delikado ini. Amo na nga ginatandog tayo ni para makapreparar ang aton mga kauturan. Ang tako sa Pag-asa sobra 220 mo. Super typhoon na siya. Kaya ang itawag nga tropical depression, ang kabaskugon sa ngangin sinaya 45 tubtob 61 lang. Kung tawgon siya nga tropical storm, ang kabaskugon sa ngangin 62 tubtob 88 km per ora. Kung severe tropical storm, ang hangin sina 89 tubtob 117 per ora. Kung typhoon, ang kabaskugon sa ngangin 118 tubtob 220. Magsobra 220, super typhoon na siya. Amo ini ang dapat bantayan sa Bagyong Kiko. So ipangamuyo ta nga kabay pa katulad sang Julina,
hindi siya mag-agi sa Negros kag Bacolod. O galing ti makaluluoy naman ang iban nga probinsya nga arangkahon sining bagyong si Kiko. So para wala na sang mahalitan ipangamuyo tatanan nga hindi na siya maglandfall dire sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 3. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol. City na, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.